Action Radio, Philippine Standard Time, las 9:57. Sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras. Karon nga adlaw Lunes, petsa 22. Lunes na mga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan sa kirandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga pwersa sa aton news team, aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sini nga padulong sampi na kaulihi, labas. Natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sa Kapolisan, Central Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton sa nga Patrol 2, Crossfire Patrol, kaina pa nagalambiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod, liwat naman nga may mga ginarespondiran nga mga aksidente. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why tamang ginapangayo, action dyan dias mga responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was kono may, ariya lang kon mais. Importante, why lang Malaysia action papang, Nixon tahom. Aton man nga mga update sa balita nasyonal kag balita international. News Center sa Action Radio Bacolod, Boylog nato ng puwersa. Action on Defensor. Opdan makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Erwin Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sagbago, Boylog, manato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico.
sa kinanda ng inyo sila agad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin 58 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thanks God, salamat gid sa Ginoo nga at least bisan paano na save kita diri sa Bagyo Auring. By the way, ang Bagyo Auring isa na lamang kaginatawag nga low pressure area matapos nga ini siya ang naglandfall sa Bicol region. Ay maglantaw ko lang sa mga lugar to nga naapektuhan kag naagyan ni Bagyo Auring, mga probinsya, mga barangay nga ginsulob sang baha. After sang baha, resulta labnang kaglunang ay maluoy ka sa mga nanging biktima naman ni Bagyo Auring. Diri sa aton sa Bacolod sa Negros, pasalamat kita kay ti wala gid man sang may mga siling nato nahalitan as far as baha is concerned. God is good. Pasalamat ta sa Ginoo. Nakita diriya way matam-an sa aton nga probinsya sang Negros, Bacolod City, unlike sa ibang nga probinsya dito sa Bicol region nga baw. So, atop na lang sang balay ang nagakipaw-kipaw tungod sa kadalumon sang baha nga nagsulob sang ila mga barangay. Balik na sa normal ang atong sining biyahe sa Fast Crop Kagroro. Sang tulo temprano pakaina matapos nga kakasman ang storm signal number 1 diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ato naman nga maka-aksyon bauti siling ko permi amoni nga daw uli anonta balik-balik daw guba nga plaka sa pag-remind sa aton nga mga ka-aksyon nga ano gani hinay-hinay lang kita sa pagdala sang aton salakyan. Di mo gid mapulong aksidente ha. Nag-flash report lagi na sa Action Jan Diaz aksidente duga-duga way gani mag 30 minutos may flash report naman another aksidente. Di kagabi ganito, may nagsuhot man nga motor sa idalom ka tracking. O patay gito ang nagasakay sa motor. Tiyamak murabanwa. So, hindi mo ganyan mapulong ang aksidente. Matsakubla, gahibi ang adlaw mo. Ngawais ang aksidente, kakatabo. Ang lain pa, kaysa amoni nga mga aksidente, may mga ginadaga pa nga kabuhi. Unexpected lang, no? Kung ikaw pamilya, muna sila nga paghalin sa imo balay, gumayo pa, pagbalik ya, bangkay na. Ay nano nga sitwasyon man. Muna nga ni sa aton nga mga motorista ba, halong kita, beating the red lights nila, ni mga pasaway man ato nga driver. Abi kung daw, hindi pa nag-green, kag hindi pa gidma na pula. Kung wala pa nagsinyas nga go, diyan ay magbutyog bo. Lagi na kung kaysa nagakos ang aksidente. Kaya ikaw, yaway pagani, pila pa lang nga kasigundo sa nabilin kang mag-go ka. Pero kaya kabalo nga sa piyak to, may nagahara-hara nga nagahingagaw man. Beating the red lights ba nila? Bo. Kaya mo gana kung kaysa ang aksidente nga hindi mugid kung kaysa mapaiwan. Muna gani siling ko permi, basta nagadala ka sa lakyan, disiplina. Disiplina ang kailangan para sa ikaunlad ng bayan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Muna nga, especially sa mga nagamotor, permi hambal ko gidni. Kaya diri gini permiga sentro ang aksidente sa mga nagasakay laban sa motorsiklo. Ay ho. Hala, kung hindi ka mo mag-disiplina sa kagalingon nyo kung in terms sa pagdala sa salakyan, inyo na problema.
Basta importante kung kamo nagadala sa lakyan, na binagid ko na lang yung pamilya nyo, hinay-hinay lang. Para pag-abot mo sa destinasyon, safe and sound. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10 sa 8 na kita. Sa Silinga Bayan, sa atong balaga, di-check ang atong Silinga Patrol 2, ang atong Silinga Crosswind Patrol. Bago lang giguro ng kulukalma ang tiyo kag lambiyo kag responder ni Aksyon Jan Diaz kidaw kadamo gid sa mga aksidente kakatabo dili sa mga syudad sang Bacolod. Ngayong gabi pila duha ka mga aksidente ang respondera ni Aksyon Jan Diaz. Ibalaon ta siya pinaka-latest nga lakat sang sitwasyon sang Metro Bacolod sa ilang paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Yari sa Aksyon Jan Diaz sa observation report sa Patrol. Jan, good evening. Inhale, exhale. Para ka ginawa, pa kayo doon, di ka ginawa. Gani man, di ka ginawa sang responder, wala to, no? Kung sa basketball pa, I dribble the ball, I pass ito pa pang Nixo ng Season 3, nakakuha sa bola, tira, tres, sulod! Tatlo, 3 points, kinaksyon na Eric, karoon gabi, ang station number 3. Hindi ka 3 points, pwede ka 4 points eh. Kung nadalang talo temprano, kaya may talo temprano, pagid mo, Oo. isa pagid ka bike kag motor, So, magali, apat gig-aksidente. pati ko nadala itong talo temprano, dito yung sa may proper sa barangay Batak. Pero, kung tanan ni Police Staff Sergeant Richard Di Maala, limpyo sigit ang apat. Limpyo gid ang awit siya kung si Di Malang mag-uyat sang kaso, kay do ka swabe lang, kay do ka dasig lang, no? Nagapuro pa nag-relyo po sa gani ginaya. Gani man. Gala ka tikabati ng gidastorya ang driver ka jeep eh. At hindi mo ginamalik ka, walang sarag ba sa galit polis, malagayan, kay ka polis, kung especially kung may sala-sala, ikaw nga nahimo, si mga pagmaneho sang salakyan. Yes. There's so much happening tonight. Many accidents, many incidents. Malala, kung wala siya may magdaga ng mga kabuhi. Moged, no? Do nila. So, hindi kami ginawa, ni Papangko din kami mauna. Oo. Wala labot ang sente. May mga bypass operation pa, tinungan lang. Bawa. May nalumos pa, tinungan lang. Abalamon kon na pilala ni ka pwede tulimot ko itong alawas sa makatuan, ginamon tananin mong galit. Kasi kawalag ko naman mahina ang kalaban kung si Aksyon Rex Cantong pa. Laban, no? Pero, bisa naman sila matawa, dapat nataparamdam sa tatarang nga ka-aksyon, tulok sa dalan. Lantawon ang dalanon, hindi maginarasara sa dalan, kag bawal ang shortcut. Kay base sa shortcut mo, mag-shortcut man ang kabuhi mo. Muna ng tirada. Na, kay sobra ka shortcut, kay sobra ka dali, why man maginadalian, disgrasya. Magkang basketball nga dapat pero matuto kang maghintay. Kung hindi ka niya pinili, matuto kang maghintay para sa iyong kinabukasan. Sa iyong pamilya, pagidi? Yes, Aksyon Eric, no? Puting mga aksidentes, palibot sa sunod sa Bacolod karon niya gabi, 3, 4, 5, may isa to sa may makapormong sa tao temprano. Oo. Jeep man to kag motor, nagtakilid man tong jeep, nabungguan sang motorsiklo. At itong bilad kag labog man to ang pasahero sang motor. Pero sa Garong, kay nato di ginamon aptan, tonight, tani mo itong pinakatuyo namon sa Sir Garong sa Station 4, katuana. Ano mo na mo, yung kasi may aksidente, madrik sa may area sa Station number 3. Oo. Nagbola din actually dito sa mong, arid din na sa may flyover, sa dalom da blaka flyover, may likuan da pabanago. Dali lang dito sa may poste, dito ang aksidente, involved tong jeep, kag ang isa dari ka motorsiklo, no?
action direct ang motong una nga involved sa accident kay na interview man to nato ng driver sa area mismo ang balati na kibot sa nabungguan ang likod niya Oo. sa ka motorsiklo action direct nga halin sa may sunod sang talisay medyo lalong Wow. medyo yara sa probinsya sa Macau lubog nga Ilimnon. Sus. Amo na problema kung na ang hubog ka bala o kung nakainom-inom ikaw Oo. tapos drive ka motorsiklo dasig papagpadalagan mo at i-discuss ka kamo to tumbilat sa abi ka na namon kinamo tong una gali ang tabo action direct may ara pagigit sunod sa tila naman ka flyover Gabaw. kung dito jet nga bata libertad nga orange sobrang color sang jet Yes. embulbado to isa ka motor paged. Dari naman niya sa tilang ka flyover, jeep man. Ang ruta bata libertad man aksyon. Kaya Aba. color blue naman iniya. Kag isa ka motor, ang lain to ka kabunggo diri sa kaha sang jeep, nag-shoot sa sunod sang kaha ang duha ka mga sakay. Oo. Pero sino mo maglaom bala aksyon rek nga mo na bala ka bastog ang impact. No, kag amo sa nabla ka dati pagpadanagan sa masalakyan, sino maglaom grabe nga may ara padala sang jeep nga magliko gulpi lang. Gani, no? So yung tablang driver ka jeep ari sa mong naisip. Ara siya? Ari sa rinta. Sige, be, pasaysa siya, be. Triviosa ko nung sitwasyon sang aksidente na. Ari magpupunta sa bala. Para balaan dito ko na notong atabo kay na action rek. Masulod ka din. Sir, masulod ka din sir ha. So driver lang ko sir ha. May pusinner pa yun din. Damo Sa ba? landbak naman. Nag-accident. Di naman nga isa. Sa din? Dito sa landbak. Sir, may gabi kang driver. Ano tapo? Nagyuton ko sa kuan sa may Yamaha mula. Si Dasiki. Karang din ka ni Halin sir, din ka Halin. Nakalabot ka to. Nalambot ko to kay may aksidente sa dalo mo, di ko kalpay. Halin ka sa Dinaw. Nagdulong si race terminal. Tapos, tatiko ka sa may punta sa may likuan. Oo. Tapos, instead mo sa dalom ka malabay, anong rason wala ka naglabay sa may dalom sa flyover, dali ka sa babawin? Kay may aksidente sa dalom. Kay duwa man kami ng aksidente sa piyak man to. Iban to nga aksidente. Okay. Ang una di ko ka kuan dito sa babaw ko. Dito ko nagliso sa Yamaha. Okay. Kapag naog mo sa pilan sa flyover, dito ka gadampi, nagliko ka lang dayon, wala. Sa may Yamaha. Oo. Nagliko ko. Tapos, giniklear mo ang dalan, wala kita na Layo siya kayo. Layo siya kayo, sir. Kaya lang kay dasig di lagan. Way kapugong yung prino. Ako hinay lang nani mo pa. Liso ko kanina kay siya. Dasig niya. Yan sa dampi nagbunggo sa sanakyan. Sa dingding. No. Nagkatakilid ka, ginbungguhan niya ka. Buwan niya. Nakasigya po bidagan. Dasig yung lagan. Kaya kapugong yung prino. Kay dasig yung lagan. Ikaw ya, nakapugong ka wala. Oy, kay hinay mo lang kung kuwan mo. Kay layo pa siya. Lantaw ko. Layo na mo. Layo pa siya. May pasiro ko daan. 5. No. Pero kabalo ka tayo nga bawal magkabay flyover. Medyo may salangan. Salangan ko. Nakabili ka ngayon Oo. Tapos nagliko ka lang to galing. Kitik para makingagaw ka. Di ka nangingagaw kay di mo sa labay mo. Kay pertin mo to ka traffic. Sa dalong. Kay may aksidente man mo. Okay. Dito, after tayo nabungguhan, nagsulod to sa imo ka. Nagsulod to sa lahat sila. Duwa ka mga sakay ka na. Oo. Nagsulod sila. Nagtabog sila. No, dito sila nasulod sa salakyan ko. Ang motor yung pinasakto. Dila na sila dalong. So, duwa to sila kasakay sa motor. Nagsuhot to sila. Nag-shoot to sa salakyan. Oo. Tapos ikaw, tayo din ka nag-desakto. Nag-surrender lang ko di. Oo, dito ko di sa backup. Ang apat mo to, galing may isa to kabata nga na pilasa. Oo. Okay. Tinasuriya na, nakamusang tag-iya. Ano naman tabo? Oo, nag-istorya na yun. Why man siya magkatuli yun? Wala kayo na wala ka na pilasan, wala ka na... Wala mo kong nagpalakan. Nagkanto ka diretso, station 3, nasungka ka na Oo, nagsungka. Dikta na lang ko di. Ano ngalan mo kayo, tay? Gonzalo Tumarong Junior. Gonzalo Tumarong Junior. Gonzalo Tumarong Junior. Pila na may edad? 49. Nagadiin ka yun. Pinkang Airport. Ano kayo ka nag-drive? 26 anyos. First time mo student, yung asa wala nara ka.
Ay, why first time to ning aksidente sa tao? Galo Tumarong Jr. May pamilya ka naman tayo? Oh, may pamilya. Thank you, gid ha. Ako sa direct mag-proceed kami tanay, no? Mm. Sa piyakter, thank you, gid. Si Gonzago Tumarong Jr. Amo to ang driver sa ning isa ka jeep. Amo tong nabungguan sa ng sulod, gid. Ako sa direct ang ang motorsiklo. Oo. Sining nga di pa tayo nga jeep. Niyan mo tong iyang pagpayag. Sus. Action na rin ka, kaya tinagsulot kita yung balya, alang sa kuno, ito mo ito nagingagaw sa, so ang pinakapunto ng kitsa nga pagpatag, Okay. nagingagaw sa, kaya nakita yung traffic sa dalom, so para makauna siya, sa flyover siya naglabay. Oo. Kasi mas dasig to mo, of course, dasigin man, kita man ko sa narikon na kay Balo sa malamig sa lagid man siya. Oo. Kung ang tawon, hindi kita pwede maglabay ang mga dipasay nga salakyan sa flyover, bisan tricycle, single nga motorsiklo, kaysa ganun, lagi na panagutan nila. Like dito sa may piyak ka flyover, may ala doon naka-signage mong na bawal sa mga public utility vehicle. Hindi Oo. na discriminatory, pero kay inaya na ano gudya para sa mga private vehicle, actionary kisa, Okay. ang flyover. Kaya mo mato ako, yaman na, nga may siya pot, may sala, masanga na himo, kay amo na bing natabo actionary nga nalang-alang to sa kanagingagaw sa iyalang galing nga aligasyon, dahil ko napagpadalagan sa tong motor, Oo. ang motor na bungguan ni Axelrek sa may tunga-tunga din man mismo. No? Sus. Okay, galing kay, amo na natabo ang aksidente, dahil sa ito katoy na siya ko nag-drive, first time niya naka-involve sa aksidente, may pinason nga tao. No, kalabanan, pero doon mga sabdinganay lang sa sanakyan Axelrek. Pero kidala to sa hospital no? Duwat ito ang lalaki, kag babae nga sakay sa motorsiklo, nga nisot, ang isa to ko lalaki, Oo. alam mo kita sa may jeep na may ginapungkuan na da, surat ang jeep. Nagsuot sa dalo, magsuot sa jeep, asang motor, Ay, asang nga sus. pungkuan. Okay. Dito nagsuot ang lalaki, no? Hindi na babae nagpilit, diri sa may pinakaulihi, o kung sa may buli, dampe, diri sang jeep, amo ko nga nauna ko ang babae, hindi na bagaya, matapos makuha ang lalaki, kaya kinanglan, ginguba nilang jeep mong, Sus. ginkakas nila, dari ang kitaning gawin, paderab lang ginawat ang ngalan, Bata Libertad. Oo. Para lamang nga makakas tong tulungkuan, pati mga punggit pang kakas, kag mabinak, kag makuha, magaligwa, nga makuha tong lalaki nga nagsuot sa dalom sining di pasahe nga salakyan action Eric, no? Ang lain to, kay di ba may aksidente na da? Nga natabo ako sa kay jeep kag ang motor. May mga nagasunod nga mga motorsiklo, nagara sila, nagara sila sa traffic sila bala para magaan sa sistema ang traffic ko kay hindi dira ginutok dalan. Okay. Nagsusin nga sinya sa isa ka lalaki kasakay sa motor, ginpasugaan niya, nagasinya sa nga reroute. Oo. Ang isa pa ka motorsiklo actionary nga ang ruta alin diri Japon sa south pa north nga madalas makuno pagpadalagan at ito nagasusin niya so ay nakita Ay, sus. binungguan niya pag actionary Ay, abaw. Nagsabat, gid. nagsabataplo ka mo ito nga nagasod-asod nga ang nagatro traffic sa accident ang mo ito nabungguan ng isa pag lalaki kundi guba matong duwa ka mga salakyan na pilason matong duwa ka mga persona nga sakay sa duwa mismo ka motorsiklo correct laki na ito nagatro traffic kag ang nakabunggo si Abe amo na nga tatlo ka bilog ang aksidente diri sa may barangay Bata karon ang gabi actionary no and then ito guys may isa pa aksidente diri man Japon lakso nulunan ng flyover bago gid na actionary no i-feedback sa kada dugay-dugay base may update na diri sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga gabi no Abaw. ano magka-action mo na ang aton interview diri anyway sa palibot sa syudad naming panyempo karon nga gabi magka-action manayanaya ang panahon sining nga kagabihon aton panumdom sa aton magka-action along sa pagbiyahe agud malikawan ang aksidente sa dalanon namit ang tempo kay na nagulan-ulan hindi na madudanlog ang dalanon pero magka-action na dapat halong gid extra pag sa paghalong karon nga gabi mga ka-aksyon. So, para mo na ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod nga gabi mga ka-aksyon. Sa totalang nga mga ka-aksyon, tandaan, ngayon sa
Walang tagibot sa Bacolod Action, John Diaz, kolaborito sa aksyon, sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon John Diaz. There you have it, ang natabo nga aksidente sang tulo temprano pa nga ilagin respondiran. Muna permi siling ta halong gid sa pagmaneho sang inyo nga mga salakyan. Balikan na karon sa Aksyon John Diaz, kita may ginaresponderan pa siya. Another pagid nga aksidente nagluntad karon gid lamang nga gabi. Way gid ga pauntat. A report na Aksyon John Diaz, giradulong sa kalaban sang i-check pa si Aksyon na John Diaz, may isa naman ka flash report nga aton pasudon aksidente naman huwag gid nagpalibak ang aksidente sa Bacolod do. Daw masugura na sa isa sunod-sunod lang aksidente ta. Ay nano ni daw Fortuner naman ikuno involved eh. Abi i-check pa si Aksyon John Diaz din nga lugar nano ang involved diri nga aksidente. John, please come in. Action Eric, isa na naman sa vehicle accident ang nagluntad ni kita mga kabidri sa Atubang sa Santa Clara Subdivision. Diri sa may Dalan Lacson gapon. Ulo na lang sang flyover Action Eric. Aba, naglapit-lapit pa kita dagli. Lapit-lapit lang diri sa may barangay Mandalagan ni. Hindi ka pangalot si Sir Dimala? Gani kon sa Forcac and Derby champion. Oh, champion. Kung sa mga Toyota Fortuner. Kung sa mga loto ni solo butong mo. Solo kung isa ka Toyota Fortuner nga nagdoag sang puti ang nagbunggo sa poste sa tubang sang isa ka bangko. Diyos ta. Poste, way niya kontra? Poste lang? May kontra. Poste lang? Solo, poste lang na pero Ay, sus. gupa dito sa may makinaya. Abaw. Halin ko na sa Victorias, ining auto. Ako na ang Toyota Fortuner Action Eric, no? Oo. Kitwek na tondri nagpilit di siya sa poste. Kapas Agoy. yung poste, oh. Gupa Okay. yung poste. Kakas lang poste. Club
gid, utod gid, utod Utod ang gid? poste action ereka. Utod poste? Utod ang poste sa dalom. Aguy. Nakakastig gabanting nila na siya kuryente na lang dire. Oo. Ang naga-uyat sining poste action erek no. Okay. Sir, di malamang kot na kontabo, Sir Dewaw. Ito sa may interview, pero nubo lang ang interview ta sa iya. Nga halin sa kuno sa Victoria sa after sa dialysis. Sa ako kung pagkanta, basig lang naglain, mas nagyablakag na waya maswito manubila kang nagbunggo. May puste. Kaya giningagaw sa padala sa Riverside Hospital. Okay. May edad na sa driver. May edad na mga murales, mga sobra ng 50 tong edad niya. Okay. Ano kayo siya laman isa, Sir? Siya lang isa. Okay. Wala man din may nabungguan o may nano, Sir? Why may nadala nga ibang mga nga biktima nga sulo puste gilang nga bungguan niya. Okay. Ano yung dalawa nga daw sa hospital? Oo, kaya gila matyaga to kay basig naman no kami edad na san. May edad na. Hindi, wala man nakainom. Wala man siya nakainom, Sir? Alin sa kuno, ano to ka? Ay balo ka taga Victoria sa sila mo pa sinagkita sa iya nga kwan. Diyan nakita tato din na iya sa may lift fan diyo. May agi ka kwan lang dagom lang sa mga dialysis lang na pa no. Inatapon after sa dialysis. Kasi naglain massage siguro. Oo, kasi naglain matyaga pang dulong panalupa niya abi whatever. Sige, Sir, thank you, Ged. Oo. Action na Eric, no? Si Wala pa? Kuha ko ng oras. Nakuha ko na. Action na Eric, no? Ay, ano Sir ko na, Dimala to? Oo, Sir Dimala, Richard Dimala. Nga, daw pa ni sa hospital, kay Oo. damo ko sa follow-up. Gani. Anyway, buon to lang kay may isa kami korespondyan pagid karon nga gabi nga Oo. insidente. Oo. Nagawon to namon actually antes kami di makadto mo to yung timbre ginunan din namon kay mas tapit-tapit. Nagawon namon to sa lugar. No. Nga ni untak ni. Dugay inspektoron may flash report na makita mag-action standby lang dira to karang matag marabati. Yes, Diri yes. gyapon sa area sang barangay Mandalagan, diri sa may dalan action mag-action. May angot sining isa ka vehicle accident nga naguntad sinigid namang nga gabi. Flash report gikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa hospital sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat kila sa John Diaz Plus Report sa patrol. Aksidente naman Fortuner. Wala enkwentro ang enkwentro. Nagatindog ka nagapahimuyong nga poste. Utod ang poste. Matapos gin bungguan sang Fortuner. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Standby ka mo lugar sa another plus report sa patrol ha. May shooting incident naman ang nagluntad sa sarili ka lugar sa syudad sang Bacolod. Halin sa bungguan na aksidente kadto naman sa Tiniruhayo baw na ano na ninga. Wala niya unta at Tiniruhayo dahil ko naging tiro to patay naman blaw. Ay sus. Standby ka mo lugar ha kay ginaresponderan pa ini. Jackson dyan ang isa ka shooting incident sa isa ka barangay nga nagluntad sa syudad sa Bacolod. Ang flash report ni Action John Diaz. Fortuner nga nagbunggo sa puro sa poste nga nautod. Ang ginadulong sa inyo sa sige. Salamat gid sa kay Niljo ato man nga listener no. Si Niljo Analod Nabichit nas. Muni nga lang ka suli daw. Napag barang suli man ang basa ta no. Anyway, ang flash report Action John Diaz aksidente sa atubangan dira sa Santa Clara ha. Ginaduro siya sa
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ali pagid may nagatimbre diri sa ako no. May baybas man siya sa kabarangay man sa Bacolod. Hala! Dili karon ka gwanta sa aksyon dyan diya si karespondirana ni karon. Ali sa aksidente pakadto sa Tinruhay, pakadto naman sa baybas operation. Solo naman ni Aksyon Jan Diaz ang butong. Kung talaga pa ginawa, on sa Aksyon Jan Diaz ha. Una ko ng report na ito para ka mangin mangin klaro na ito nga linya. Una ko na report na live gikan sa may syudad San Cadiz. So Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, filled with... Yari sa Aksyon Rodrigo Tim, line number 3 sa report. Jeremy Gabi, pas kami in. Yes, Aksyon Direct, may gabi sa tumang aksyon, mga balita, mga Aksyon Direct diri sa may syudad sa Cadiz. Salamat kasi nag-gugdaw na gidman ang marahin nga panahon, bangod kasi operasyon siya auring, kagwala gidman sa may mga kalitan diri sa bahin sa syudad sa Cadiz, kag norte nga sa probinsya, sa Negros Occidental, although may mga evacuation nga ginpatigayon sa pila ka mga lugar, particularmente syudad sa Sagaya. Tao sa pila na ton ka mga balita Aksyon Direct, ini may katara si isa kamay sa operasyon sa kasagsagan man sa pagbantay sa palibot tungod sa bagyong auring ang kapulisan sa syudad sa Cadiz sa patigay sa baybas sa operasyon las 7 tak na sa gabi kagabigid lamang nga sa bahin sa Block 7 sa Lot 13 St. Andrew housing ini sa Barangay Daga, syudad sa Cadiz. Sa diin ang gindakop diri kilala kay Carlo Alvarez Idiquinya, 24 anyos ang edad pa lang, soltero kag residente man sa anay nabitan nga lugar dira sa may St. Andrew housing. So sa report nga siya ang isa ka street level individual categorically nga gin-operate sa Station Drug Enforcement Team sa Cadiz City PNP kag sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Lester Oliveros under sa direct supervision ni Police Major Rocky Dicera, acting chief of police sa Cadiz City PNP. Ining operation nagresulta naman sa pagka-recover halin sa suspect sa mga ebidensya. Ining pito tanan ka sa siya isang plastic plastic na may unod sa ginapatihan nga siya bu. Dala na diri ang isa ka sa siya sa bonus item kag sumugman ang 500 piso bill na ini man ang gigamit as buy-bus money. So, kainaway mo patigayin pa mag-file ng kaso, posible buwas pa ini Aksyon Direct tungod man nga tigin pa idalan pa man sa crime laboratory ang mga nakuha nga mga druga sa sining persona. Ini sa karon ditirado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kag buwas sa aga sigurado na ini ang iga-inquis. Sa aton man update sa pila ka mga ginpatigayon nga tiara sa evacuation center nga kay na ini nga hapon nag-awatamat na pauli o nagpalauli na sa ilatag sa mga lugar ang mga nag-evacuate halin sa Himugaan Baybay Integrated School in ng 3-story building na mayara 133 restaurant ka mga pumuluyo kag mga 133 restaurant ka pamilya ka mga 550 ka mga individual samtang 15 naman ka mga pamilya ang yara sa Dukol-Dukol o ni Buenaventura Imahilo Elementary School kag katumbas ini o equivalent ini sa 51 tanan ka mga individual samtang sa Hupak area sa Cesar Gambua Elementary School sa Gyapon sa Barangay Mugan Baybay 21 ka mga pamilya kag katumbas sa 64 ka mga individual. So ini sila tungod kay okay naman ang timpo nagbalalik na sa ila sini nga puluyan Aksyon Direct. At pa sa kay Kapitan Budoy Bersolto nga initanan tungod nga nag-voluntary sila sa ginpatigayon nila nga information drive upod man ang mga BHW sa mga BHW sa mga barangay. Sa porsyon lamang sa pagpayag ni Kapitan Budoy. Nakaladto di sa kapensin din ako ng ako mga BHW nga ang ilakatsmen ilabi na gid ang aton coastal purok kay ang amon diri area
Ang asang una dis bago lang kami na nabaan sa nagligad nga perting nga ulan na bahakap to sa tagatuhod. Ti nag-abot ning bagyong Auring, siling ko sa mga BHW kung ang mga katsmen giniting ko sila kagapon nga paintindiyon yung pumuluyo ta. So bangod siling pagpaintindi sa pumruyo, nakaintindi sila nga delikado kung mag-tener sila pulian, nga kung nagataas ang tubig, kakapin pa may ara na sila nga agi, aksyonerik ka. So parte, amore ato madulong report ka. Medyo matulutawhay sa siyudad sa Cadiz sa atong diri nga area, ang siyudad sa Sagay mo ni. Para kita nga monitor sa gihapon sa atong diri nga EOR action Erika. Report gikan diri sa may siyudad sa Cadiz kag siyudad sa Sagay una sa balita una sa aksyon ni Seksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Roger Gotip. Ang balita na si Roger Gotip live report sa Cadiz. Ginadulong sa isakalawan sang Life Extension Clinic. Libre kag di kalidad nga medical check-up para sa tanan. Aradara sa may G. Esteban Building, Dalan Lacson. Mabakal man dira sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian na paayo, damo mo sa balatian nga ginadala. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Mabakal sa bisan di nga botika, ilabes na nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information kayong lawas dira sa Vitamin D3 sa Life Extension. Text call sa telephone number 09205056-501. Basta ka ni libre nga medical check-up, Lunes sa Biyernes, upod sa ila di kalidad nga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadto ilang pamasyari lang ang Dalan Lacson, G. Esteban Building, para ng opisina sa Life Extension Clinic. Ang report mo na Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Mighty C, ang alkalang vitamin C, nagatudlo Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alay sa report ng Action Roger Gotib, may balos mga report sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Line number 1, Action Percival Villamor sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyonerik kang subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Sige hapon aksyon na Eric no epektibo gid man ang pagpangamuyo sang aton nga mga kauturan diri sa mga syudad sang La Carlota kag subong man sa banwa sang La Castellana kag sa nasakpan sang aton area of responsibility kag sa bilog nga Negros Occidental nga wala naglandfall ang bagyong Auring kag wala naglaslas sa aton diri sa aton sa Negros Occidental. Dako gid ang atnang pagpasalamat sa pumuluyo nga sa diin nga nakasurvive sa paabot nga bagyo. So ang aton banwa diri sa La Castellana,
subong man sa syudad sang Lacarlota sa gihapon aksyon Eric panumdom gihapon sa aton nga mga pumuluyo nga mag-uro aligmat sa gihapon no kay basi hindi lang mabalaan basi kung lumiso naman kag kun ano naman ang mga hitabo mag-preparar sa gihapon anda magserbisyo ang aton nga mga ara sa gobyerno labi na gid nini sa rescue unit kag ang aton nga local government unit handa man nga magbulig sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Lacarlota, La Castellana kag labi na gid ini ang aton nga mga kauturan dako gid ang kalipay kag nakita naton action Eric nga subong nga nagagwa si Haring Araw no kag bilog nga adlaw nakita naton nga daw nagpanas ang galom sa kalangitan. So nagakalipay kag manamo man sang nagbululad sang ilang nga mga humay agud to nga mapagaling nila kag may kalanon sa sulod naman sa pila ka adlaw. So para action Eric wala man sa mga dalagko nga mga aksidente kag insidente apang nagapadayon sa pagmonitor ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe sa paglibot naton sa area sang Lacarlota. Wala man sang insidente nga nabalag sa sulod sang 24 ka oras. So para mo ini ang aton nga mga balita nga information nakuha sa aton area of responsibility. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Gawad Jufred Sabanta kag Don Gisrel Embultorio sang syudad sa Lacarlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid sa Percival Villamor live report dira sa may Central Negros. Magabi dira kay Baby Yuki, kay Toto Ayan J. Trava, sa kay Inday Rona Rihida Trava, good evening. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, kag sa mga taga Philpower, naga-monitor gid sa ato no. Muman ginatamiyaw happy listening dira sa pamilya Silonga kag Magaluna sa Barangay Kabug. Alin kay Jer Javier ang panamya. Advance happy birthday gali kay Sermon Lopez. Buwas kadlaw, no? Sermon Lopez, advance happy birthday dira sa imo. Ito to Jonel Santibanez dira sa Iloilo bago monitor gid siya ho. Salamat gid sang info ni Toto Jonel Santibanez. Bisan ara sa Iloilo po ang radar ya di nga mga asset di sa Bacolod ga timbre gyapon siya ho. Salamat gid sang impormasyon mo da, no? Kay Maninoy Maing da. Kay Maninay Chari Salvacion da mayong gabigid, no? Mayroon nga pagpaurok-urok pamati. Pero Roni Inyon da, totoo Roni Inyon ha. Angel Taxi mayong gabi dira ha. Roni Inyon sang Angel Taxi. Membro ini sang OTTG ga monitor gid sa ho. Ay, puwerte na. Maninoy Maninay Chari Salvacion da, may gabigid, no? Pamilya ko lang pamilya, Barkasi, si Christine, si Kaiser, si Royce, kag si Cuna. Alin kay Police Officer 3 Barkasi, ang panamyaw. Ay, puwerte. Gapa urok-urok, masagli. Kay 0887 da, salamat gid sa impormasyon mo parte sa may bus operation ha. Sa kay kay Mama Betelao sa Binalbagan. Kamusta ka dama sa Binalbagan? Manang Bigelao, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nilbert Adlam, Toto John Berjud, Philip Jud, Arkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljandra, kag kay Nene Lao. Mga pampostra sa may Shell, may gabigid ha, sa Binalbagan. Mga empleyado sa Kedan Accounting Department sang Biscom, pinarbagan ka monitor sila, labi na gid ni Miss Nora de Mebildo, kag ni Mr. Leve Frias. Kay kumpare ko Stephen Oy may gabi, pare musta ka da? Why kita da? Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy. Ihadoy ko Koichi da, kay Toto Samuel Oy ha.
Mr. and Mrs. Luri Oy and family, may gabi dira sa barangay Takuling. Maninay Sensya Mopda, kamusta ka? Way kita da? Hey, may kagay Kaloy Bibidor da. May gabi gid. Kay Mr. Rio Bentampos, ang LTO chief sa Bacolod, monitor man sa aton. Si paring Roger Montalvo and family. Si Toto Rogelio Catalbas Jr. ga monitor gid sa aton, no? Ni siya kabataan niya mon migos pun ulunok da. May gabi gid, no? Mr. and Mrs. Joseph Kajulit Chuwada, may gabi. Mr. and Mrs. Manuel Co and family. Sa kay Engineer Nonoy Garunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandres ang all sector industrial sales sa Kabangkalan, gapa urok-urok gid. Ibunibot sir sang Germany, check attendance lang. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, naga-monitor man sa Action Night Patrol. Ay, pwerte. Paraminas lang. Kay Terry Simpron yung da, may gabi, kay Manang Nilida, kag Manong Emil Lopez. Bao, nagapaurok-urokin sila. Sa kay Erwin D.B. Gonzalez. Hindi blasa da, may gabi, gapaurok-urokin sila. Sa kay Eva, kag Joel Sangko and kids, may gabi. Kay Vicente Similiano da, kag kay Rufo. May gabigid sa kay Jenny Oseser sa Hong Kong. Bawag pamati siya. Sa kay Gangi SJ. Ga monitor gid from Switzerland. Tugnaw guroday. Kami lang pamilya Gangi sa La Carlota. Kay Norman kag Morina Alvarado. Dira sa Panokoy. May gabigid dira, no? Kay Tita... Kay Christopher Redfield. Kay ninyo, kay Tita Mins, dara kagay barangay Kapitan Bibing Noble. Ay, buwas gali, kwan, buwas may dako nga event dira sa kwano, sa area sa barangay Panokoy Bla. Kay buwas, ang area sa barangay Panokoy, may ara kami dira, ginatawag nga construction sang multipurpose building cover court with stage, ha? So may groundbreaking ceremony dira nga hiwaton sa NHA Balay sa Barangay Panokoy. Ang programa ti ang opening prayer si Kagawad Mira Solidario, sundan sang Philippine National Anthem. Welcome remarks ni Kagawad Peter Maymay Noble. Chairman ni sa sang kwano, chairman sang Peace and Order, ha? Kag ang mensahe sa atong bisita, mga stakeholders, of course, si Mayor Leonardia Arabuas, si Vice Mayor Familiaran, si Congressman Nagasataya, araman si Engineer Alejandro Ong Soko sa National Housing Authority, kag si Engineer Jaime Abiliana sang DPWH. Resource speaker si sa RAM Party List si Kwan, si Marlon Tigbatas Solidong, RAM Party List resource person. Actually project ini sang Kwan, DPWH sang RAM kag sang barangay Pahanukoy, no? Mera nga ceremonial groundbreaking project site was dira. Ang MC kamon nga barangay secretary si Miss Tina Libuon. So kita-kits kita dira mga taga-barangay Panokoy sa bag-o nga construction sang multi-purpose building covered court with stage. Ay, puwerte katahom ni. Sa makabenepisyo diri pumuluyo naman sang barangay Panokoy. Sa bulig sang RAM, sang DPWH, sang City Government sa Bacolod, kag sang barangay Pahanukoy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa papauna sa amon mapisan, mabuot nga barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, kag sang barangay council upod sa amon nga SK Chairman. Balik kita, we'll make a back, balik ka report reaction dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
This news sponsorship is brought to you by Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa tumulagan ni Check sa Action Jan Diaz sining isa ka plus report shooting incident sa area sang Barangay Kabug. Aksyon! Report! Report! Plus report sa Patrol Action Jan Diaz. John, please come in. Nakarekista dari sa lalaki ang gilotang sinigla mga kabi sa sulod mismo sang iya puloyan sa bahin sang Poroklinya, Barangay Kabug, sulod sang Bacolod. Sa isa natin nga pagpamangkot dari sa mga pumuli ang unang nakakita sa niya pagpanglutang, tatlo ka mga arimado nga kalpakinan ang nagsulod gid mismo no sining balay niya sang isa ka tricycle driver kagin lutang sa Akson na Eric ang ilan na batian mga 5 kalupok tanan asod ini gisulod din sa balay kaya kamatang gilutang samtang siya ang nagatan nga po na actually yung lugar Akson na Eric kung nasa tumaka Akson kung diri ka mismo sa may halin sa may Sigasco kung diri mo na ang bangga dra pa kabog may duwan dra ka ano mong dalan ang isa sa taring nga pa straight. Okay. Okay, balikan ta sa Action Jan. Yes, Jan?
ang isa pa rin nga na diri man ang alagyan pakadto sa barangay proper. Diri kay maliko sa nga pakadto Bangga Tumaro nga direksyon. Then sa ulinhan sining isa ka subdivision nga diri ang Bangga Pawala nga ang alagyan aksyon na Eric sa magtimalawang tubuhan. Masulod ka mga more or less mga 500 meters, then yung mga panimalay diri na manigito na purok linya. Barangay Tabog no sulod mismo sa Bacolod. Diri aksyon balay nila sa din pagid may mga gamay kapit na dalan nga agyan. Ang pinakapunta sa diri ang mga pulian mismo sa mga dulothan sa mga gabi. Sa area sa purok linya barangay Tabog. Aksyon lawas ya. Wala pa gyud makuha pero wala pa gyud kapagto ang tapos ng sinulatan operative. Busi nga ma'am kaya pa sa sang iyabalay. Ay padi ako taon dili sa akon. Okay. Nagigda do siya sa actually hindi simentado no ang dupa lang ang ilabalay. And then diri pagsulod mo gid ang ang ilang do sala-sala ade. Okay. Diri sila kakaon nila mo sa kani. And that time sulod siya sa mga suspektado allegedly nagapanyapon ining lalaki no. Okay. Bago lang siya kuno abot talin sa pagbiyahe. Kung nakita ko diri naka-short lang siya gani kag naka-jacket no nga short na kulay blue naka-jacket sa I think the violet in action na Pag-oras sa kabiyot biyahe sa tricycle tricycle driver yun siya tricycle driver sa action Eric no. Okay. Na-check ko diri sa mga pumuli sa lugar action Eric. Ang na-describe mo na dyan nga balay, damo mo na palibot balay? Yes, actually dito kita na mga balay diri nila sa area. Damo di mga panamalay sa palibot no. Pero sa sagwa sa mga balay, may mga puro poste madagasiga, may suga man da? Kadulong dito sa area, wala di sa mga poste. Ano na gid siya, loob ng senda, balang type. Okay. Sulod din yung lugar action ulit. Kung kita natin the river, ang mas yung oras, may na din, nagapanyapan din ng kanana. Ang dito sila balay siya lang di isang nagatunero. Lahat ng ibang upod. Was upod? No? Ang asawa, wala nang dito sa lugar. Kaya based information, nagkatrabaho, may nagatunero sa isa ka, lain mo kalain na pala ang mismo action ulit. Okay. So, ang nanang, sunod ang matupad malaya. Ito si Verdi, ito sa piyak to. Wala man to tao. Oo. Ano kayo na natabo? Ano doon siya ho? Gapanya punto sa sir, kay mag-ulam man to sa nag-abot, nagbakal to sa gani, sardina sa Changi. Gapanya punto sa. Oo. Sino nga nun? Ano ngalan? Si Edward, ano dito sir? Kataraha. Eduardo Cataraha. Mga more or less, mga pila ng edad ya? Mga 54 na lang siguro sir. Okay. Tapos nag-dragi na sila yan? Hindi, kaya nakabakal nga daw sila sa lupi, dira. Bag-orang istar sa mga istar da? Mga more or less, ang pila na sa katuig de? Mga dugay naman, mga 5 naman guro. Anong obra ya? Confirm na yung tricycle driver? Tapos that time, response na? Oo. And then, ano natabo ba? May nagsulod? May nagpalapit? Ano kami sila nakita? Nagsulod po nakita kami. Pagwa na kay katao nakita nila? Tapos nagwa na kami. Sila kalupit na ba niya? 5, tapos 3 katao. Galakat mo lang sila pagwa to. Ano ilang karak? Ano ilang itsura? Naka-bonnet? Aka naman? Naka-hood sila, nakamas. Hindi na makilala eh. Naka-hood, nakamas pa sila. So meaning, anong color nila sa mga bahay nila? Kung nakita niyo? Daw may ato to. Puti ba lang mo? Oo, kita ko puti. Isa lang to kay do ang 2 ka color. Daw wala ko kapantag. Kung ano ka dito na ako pinakita dulo mo. Okay. 3 sila. Buko doon, mga lawas. Lagko, matao. May ara taas to. Kaya daw sakto man ang lawas. Okay. 5 kalupok. Asod-asod na. Oo. Sunod-sunod? Sunod-sunod na. Tapos, nakita na sitwasyon. Nakapabulig si Eduardo. Wala, sir. Kaya naman ko to guys tupad ko. Ano to siya tayong gulo na kung sa tiyak balay. Kaya ang bata ko nagambal yung hindi tumama, may pusil tong tao. Tinakita ko nagdirang dampi, dulo madaan. Ilang dugay pa na mo nabalaan eh. May nagkadto pa to sa iya. Kamu pa paghambal man di sa amon. May nagwagi sakyan dito sila sa may motor, may ulat. Wala sir, galakat lang. Halin diya sa tusagwa. Kalawig niya sa ilalakat. Nakaplakat na sila tatlo. Lang tatlo, galakat lang. Wala lang gidali. Wala lang sir. Oo. Pero kapatid ka mo, before sinidari, may hari dari nagkapalapit, na nagpuro ko na. Sir, wala man. Wala din. Wala man. Ano lang, iya trabaho gani? Kaya tricycle mo lang sa sir. Tricycle driver. Okay. Pero before, di ba may tumawag siya yung alain? Daw paano, doon sa sumag.
Oo. Tanod sa sumag? Wala na. Kaya sumag pa na kaya ang ila, ano mo. Former tanod? Oo, kag-drive tara, kaya yung presyo ko yun sa guwa, siro. Pero di mo siya gabi ay subong dali lang. Di lang sa kabog, gisa yung natawag, banda sa namon, kung makasugat kami, kung may ano. Former tanod sa sumag? Yes, Action Rex. Okay. Okay, tapos, kita nyo na palapitan nyo to sa 9? Wala ko tuyo gaya nagkadto yung Syria, nadlo ko na iya, di lang ko. Okay. Pero kita mo na, no? Doon first time na may pero may first na, may ara ka mo nakita nyo doon ko suspetsyoso, nagkapalapit di. Wala man, sir, kaya ang gasulolo, di doon, mga diri man lang. Gisa may mga bisita, kung Domingo damo, ay... Gani kiti dulom da sila, hindi na makitaan eh. Way postida, way Pero yung lugar nyo kadaan do, nag-isolated, ano? Layo niya. Oo. Layo tuya sa ano, sa guwa. Pero pagkakilala nyo na kay Eduardo, kumusta mo sila? Abuot man sa, wala man na kami problema sa iya. Oo. So, wala na sa, kontra, iban din? Wala man, sir. So, okay man na sa amon. So, Eduardo Cataraha na, no? Cataraha. Pinalidad mo na eh? 50. Isa dari ka kay... Ito pala na sila balay ni Eduardo? Oo, lapitan na sila dari balay. Anyway, Way ka pa kalili sa sulod sa balay ni Eduardo? Ha? Way ka pa kalili sa sulod balay ni Eduardo? Nakali, nakoto, abot kayo nang una natin nga gilaragay. Gakulob siya kaya? Gatakilid. Gatakilid siya. Okay, tapos ano, sa lamisa? Sa lamisa? Kilig lamisa? May mga pagkaon Duta, pa? lagid sa, gatakilid sa, kaya duta, wala? Sa duta? Pero may lamisa? May lamesa sa tapadya. Kaya gapanyapon sa, di ba na? Gapanyapon sa, sir. Bagulang to sa kabakal siya. Manong pa niya, aga pa niya, pong gisaguro ka, ang gisaguro, kung saan ginsulod siya? Oo, gapanyapon sa Action Rex. So, ginsulod sa mga taglutang sinig na mga gabi. Kung na, ang pag-insun di sila na mapulit rin sa lugar mga ka-action, may balaging sunod siya, sinig na gabi, lapitan dala, kaya wala nag-urugo dugay lang sa kabot, no? Bagulang ito, sir, kaya gapanyapon pa to sa. Tapos sa maligin na lutang siya. Kaya kung natanabis siya, isa sila balay eh. Okay, kung sa badulan, dahil kapuli, asawa. Hindi na pa balay na, iya nga sa... Wala pa, sir, kaya yung cellphone niya galing amon tayo gusto makuha to, okay, para matawagan namon. Ano obra sa saway na? Hindi nakakilala, no, sa iya, sini, sa mga matay. Kaya tuwag hindi na pa makontak. Wala eh, kay sila mo lang na, diya. Ang asawa, kag siya, kag sisa, ang mga bata, kag tumanda siya. Pero ano ito mo, sa saway na niya? Wala siya, brato sa siya bata, gawpod sa Santa Fe. May bata na siya sa Santa Fe mo. Kung mo siya na sa Gistar? Yes, siya lang di actually gatinela. Okay. So, what, masilong si Eduardo Cataraha, no? Cataraha. Cataraha, Action Rex. Mas ka mamati, dira, pamilya ni Eduardo Cataraha, sa City, patay sa Gitiro karong gabi. Oo. Pwede ya, kamo na pila siya, ma'am? Kung di sa Gitiro, wala. Wala nga siya nagpalapit. Action Rex, no? Mga pulis na kita da, sa station. Narin station number 9. May nagkakandak na isang further investigation. Sino chief of police station? Ito bago sa station na yung chief of police mo? Del Mateo. Si Del Mateo, police station ng Del Mateo, Action Rex. Pero ang deputy nila, guro on duty sa bunga gabi, teko karon kung may additional details, ano? Saning shooting, kadulong-dulong, dito sa lugar, bisa may suga ka di, dapat suga mo dito, iyagid lang ka suga sa balay. Hindi ka kamurot, di bisa nakagani, hindi ka kamurot sa dalan. Makita ko lang sa video mo, live, ang isa ka suga nga sigas punta, Oo, hindi ka makita. Dulong pagod ang area. Parang gapalapit ka? Gapalapit ka eh. Gani. Kita lang ito matamat lapit ang sanag si Buda. Yan pag labot mo di, patay ang signal kaya wala di signal dampi. Gani, pigadong signal nila. Oo, na-utod ako ni FB Live kasi sa ko na para mati, no? Dawara naman? Balik na? Nabalik na. Sige. Ano, karon ni gabi, ongoing pa dari ang investigasyon sa police station number 9 may angat sa shooting incident nga naglantad sa naglang gabi makapsyon dari mismo sa area sa Proclinia, barangay Kabog Surad ang Bacolod. Nagapalapit ka sa crime scene, dula naman signal mo? Away na, nadula na gid. Kaya wala di signal, sulod di. Kaya ano na gid ni, do ka remote nga barangay, no?
O isolated remote area na siya. Oo, naka-remote nga klase purok linya. Oo, purok linya ni. Oo. Na linyahan, hindi ka sila ka pinakapunta. Dapat ani linyahan isla sa suga da para magsandag da kabutangan poste da. Exactly, kaya isang kapasunod kami, ang dalan, guba ng rough road sa, Road pa nga damo, lubak-lubak. Dali kiti di ba guro kabutang barangay, guro ka linya ka kuryente, da kiti ba si private mo na lang duta na da? Ambot lang ko na, kaya purok siya eh. Iyan na siguro ka, dito barangay nga sakop. Sakop na ka barangay, o kung ba siya para kasinda? Iyan na ni ka barangay, ka purok linya na eh. Galing kay kundari ka bala sa lugar, may linya sila sa kuryente, ganyan kaya wala sa mga poste sa suga bala. Sa mga palibot, dali. Dikit-dikit ang mga panimalay, do ka asyenda, sa nga type, no? Nga umagid lang do lang taon, mo aksyon na reke. Pero ari sa within the city Ang mismo. picture ni Papang dito, pulis na kita. Ako doon, ang itsura sang napatay, hindi ko makita. Hindi kay natabunan nila, kay do naginakwa sila nga gamit. Okay, ari na goro ang Ginakwat sila nga gamit? Naginaga-check sa guro para sa identity bala. Okay. Iya ka DRMO sir, no? Oo, DRMO for formal na declaration sa status bala. Medical bulletin sining gindotang sining gabi kay sila di ang naka-declare direction direct, no? Sa sitwasyon sa nila. Erito mo to, nakukumpleto naman natin. Again, ay sa 54 anyos na lalaki ang ginlutang sinigla mga gabi aksyon mismo sa area sa nga purok linya, barangay Kabog, Surad sang Bacolod. Ang mga suspetsado, 3 kilog nga ginalagay sa susang hood kag may face no tiyo lagi man kilala sa mga persona mga bukod ng lawas sining 3 mga suspetsado. Ang biktima mo si Eduardo Cataraha, residente dito sa lugar. Pero isa na ini ka tanod sa ginaligar sa barangay Sumag, driver, abis Sumag mismo. Pero subong nagtrabaho bilang isa ka tricycle driver, dali mismo sa may barangay Kabog, Surat sa Bacolod Action Area. 5 kalupok ang nabatian sa mga pumuloy sa lugar nga sang antisawan o kanila ni Baruan abi nga ginlut hanggang lisod sa panibalay nila ining sa katara samtang nagapanyapon Action Area. Kamutong recap ang pinakakompletong detalles and so far sa ginagawa tadari nga shooting incident sa nagramang gabi sa bahin diri sa Proclinia, barangay Kabog, Surat sang Bacolod. Sa report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Action Jan, Tidor Yabet, ang shooting isili ka nagluntad karong namang gabi giresponderan ni Action Jan dala sa may purok linya, barangay Kabog. Ang biktima suliton ta si Eduardo Cataraha, 54 years old, taga purok linya, barangay Kabog. Gintiro ini siya karong gabi sa sulod sa nga puruyan durante nga nagapanyapon, ginsulod sa 3 armado nga mga kalalakinhan, gintiro 5 kalupok na batian, patay ang biktima sa sulod sa nga puruyan nga ginsulod nga nagapanyapon gid, no? Ang mga suspect hindi makita armayo kiti dulom inadara nga lugar, no? More development will follow buwasaga sa unang public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod, specialmente kay Aksyon Fred Salanga. Ay, grabe. Ipraligba naman isang chief of police dira sa may Barangay Sumag Police Station number 9. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanaw ng Action Patrol Program, magkatakop ini TV Radio, balik ini buwas. O po din sa aton nga mga patrol, unit reporters in action nga nagpalagad, kagabi sa Action na Roger Gutim, Action Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action Papanik Surtaho, mga tukapinuto sa Patrol 2, sa Crosswind Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tanong Banwa, back to back, kay Security Guard Campaner with IT Expert, Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Sulat sang Bagos, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action at Patrol Program Lunes, Tobdob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,